sa aton naghilway ang Espiritu Santo, ang kapaggon kagang aton nga gabay. Magtingop sa paghigugma sang Dios naton nga manunuga, maghiusa kag magsimba ang himaya sang Dios, ang bahunta. Ang amay nga hamili ang nagtugyan sa tanan, kay Kristo nga kabuhi hugas sang kasalanan. Sang bugos nga katawan, gugma sang Ginoo aton saligay. Magtingop sa paghigugma sang Dios naton nga manunuga, maghiusa kag magsimba ang himaya sang Dios, ang bahunta. Ihalata ang kabuhi sa pag-alagad sa tanan, Nga may himpit nga pagtuo sa Ginoo ang dalampan. paambit sa katawhan ang himaya sang iya kaluwasan. Magtingop sa paghigugma sang Dios naton nga manunuga, maghiusa kag magsimba ang himaya sang Dios, ang bahunta. Aton nga himayaon ang langit non nga ubay sang Dios Espiritu Santo, ang balaan niyang bugay. Siya aton nga kabakod, kakalipay sang gugma nga balaan. Magtingop sa paghigugma sang Dios naton nga manunuga, maghiusa kag magsimba